kag mayong aga sa aton tanan. Mayong aga. Kamusta man ang aton nga aga sumo? Isa bala ka malamig nga aga o kung mainit nga aga na sa aton nga kinabuhi. If you have a Bible, let us open our Bible in the book of Romans chapter 5. Roma kapitulo 5 versikulo 1 tugtog ini sa 3. Ginakabay ko ang tanan nga magatindog agud sa pagtawod sa pulong sa Ginoo na aton pagbasahon. Roma kapitulo 5 versikulo 1 tugtog ini sa 3. Ang pulong sa Ginoo nagasiling karon tungod kay ginpakamatarong na kita paagi sa pagtuo kay Kristo, maayo na ang aton relasyon sa Dios. Kini natabo tungod sa ginhimo sang aton Ginoong Kristo. Paagi sa iya kag tungod sa aton pagtuo, nagabaton kita sang sini nga bugay sang Dios. Kag nagakalipay kita sa paglaom nga makaambit kita sa iya kadungganan. Verse 3, kag hindi lang ina, kundi magakalipay man kita sa aton mga pag-antos, kay naibaluan ta nga paagi sa kalisod, mangin mainantoson kita. Ginoo, salamat gid sa pribilehiyo nga imo ginhatag sa amon nga kami makasimba karon sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Salamat sa imo kaayo kag katutom sa amon kabuhi, ilabi na sa bilog nga semana. Ang imo nga pagbantay sa amon, ang pag-provide sa amon kinahanglanon, material man, physical kag spiritual, sa gihapon Ginoo imo ginpadagaya sa imo nga mga kaanakan. Kag dalayawon ikaw sa amon kabuhi sini nga aga nga kami makasimba karon sa imo sa espiritu kag kamaturan. Pagpakighambal ikaw in a very special way sa amon kabuhi sa sini nga aga nga ini nga mga mensahe hindi magabalik nga kawang lamang dira sa imo, kundi may dako gid ini nga kapuslanan para sa amon kabuhi samtang kami nagapadayon sa amon nga pag-alaga dira sa imo. Pasayloha kami sa amon nga mga kalapasan nga nahimo pinaagi sa pulong sa buhat kag sa una-una. Kay hindi kami takos sa amon nga pagdayaw sa imo nga ngalan sa sini nga Dios. Kun ara ini nga sada nagahawid, nagagapos ang amon panguna-una kag sa amon tagipuson. Gani Lord, yari kami nagapanugyan sa amon kabuhi. Kabay ikaw ang malipay sa amon pagahimoon. In Jesus name I pray. Amen. Pwede na kamo makapungko no? Sa liwat mayong aga gid sa aton tanan. Kapasalamat kita sa Ginoo tungod kay ang ini nga adlaw isa na kabulan ang aton nga pag inom sang bulong. Kapasalamat kita kay may dako gid nga kayuhan. Kag salamat sa inyo prayers, no? Padayon nga malampuasan naton ini tungod kay malawig-lawig pa ang aton nga pag-atuban sini. Kag nagapati ako nga hindi kita pagpabayaan sa Ginoo tungod kay ara man kamo padayon nga nagapangamuyo sa aton nga kinabuhi. Kag nagapati ako nga ang aton nga prayers ini mabatian gid sa Dios. No? Kag salamat sa sini nga adlaw kay ang sa likod makabati na. Hindi na kamuda nga magpangduwa-duwa sa mga pulong sa Ginoo nga daw hindi mabatian. Kag I hope nga hindi kamo matulugan. No, kay mabatian na ninyo. Kag salamat kay na-provide gid ang aton nga ang aton nga speaker kag ang aton nga amplifier nga matigayon gid no sa sini nga semana. Salamat sa mga kanakan nga padayon nga nagabulig, no? Kung may arap pa kamo nga inugbulig, padayon
no, naton inahimuon tungod kay nagapati kita nga initanan para sa buluhaton sa Ginoo. Kag ang aton nga ginahimo, hindi lamang ang aton kaugalingon ang ginadayaw, kundi makita sa aton kabuhi nga ang Ginoo amo gid ang aton madayaw sa aton nga mga ginahimo. Kag salamat, no, sa iyang nga mga kanakan sa sining iglesia nga mapinadayunon, no, sa paghimo sa sila nga mga buluhaton. Kung ano man ang aton na eksperyensyahan sa sining nga semana, padayon kita, no, nga magpinangamuyuay tungod kay ang iban nga lugar, no, ara ang kabudayan sa ilang nga kabuhi, ginlinugan, naguba ang balay, karon kay naguba ang balay sa paglinog, ginbagyuhan na anod ang balay, no, kabuday nga wala balay, ang iba na budayan wala tay-tay nga maagihan, no, ang aton iya ang ma-eksperyensyahan subong nabudayan kita kay gisiminto ang aton dalan. Di ba? Amo na nakanami sa aton ginabudayan kita tungod kay ginsiminto ang aton dalan. Pero ang iban, no, nga makita naton nga ara ang kabudayan sa ilang nga kabuhi tungod sa matawag naton nature nga mga nagaalabot sa aton nga kalibutan subong. Kag indikit naton ina pwede nga mapunggan, no? Baha, linog, lightning, mga pispe, balatian nga nagaabot sa aton nga kinabuhi. That's why paligunon naton ang aton nga pagtuo, ang aton kabuhi dira sa Dios tungod kay balaan ka naman nga si Jesus is the author and finishers of our faith. Si Kristo, siya ang aton salandigan, si Kristo ang aton dalangpan sa aton nga kinabuhi. Amo gani na nga hindi kita maglantaw sa tao, kundi mag-focus kita sa Ginoo. Hindi magluya-luya, kundi magmalinasigo na kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Diba sa kanta kagay na unsa man lang kita. Diba? Nga kung lantaw naton sa pag-atubang naton sa Ginoo muna nga damo nga mga tao nga mahuya mag-atubang sa Ginoo tungod kay hindi kita matinud-anon sa aton nga pag-alagad sa iya. Ang aton natun-an sining nga bulan kag today is the last Sunday sa sining nga bulan sang July. Sa Sunday, August na. Sa sunod, September na. Makabati na po kita sa Christmas song. Di ba? Daw sa ano lang din pala ang aton nga kabuhi sa sining nga kalibutan. So aton ay baluan nga ang ining nga pagtuo naton sa aton kabuhi, amo ini ang nagadala sa aton sang kaluwasan. That's why nga ang ini nga pagtuo naton paligunon naton sa aton nga kinabuhi. Nga I know nga may mga ups and downs kita sa kabuhi, may mga discouragement nga nagaabot man sa aton nga kabuhi, hindi gid man naton malikawan inano, pero kung aton ina padanman, kung aton ina nga binagon sa aton kabuhi, all things work together for good. No? That who love God. So, ang ina nga tanan nga nagakalakabo sa aton kabuhi, hindi kita magaka-discourage. Di ba? Nga kanaming natani ang aton nga pag-alagad sa Ginoo, tapos bigla na lang mautod, di ba? Ma-cut off, then mag-abot ang kaluyahon sa aton, mag-abot ang discouragement sa aton nga kinabuhi. But praise and thank the Lord nga may Diyos kita nga dalangpan, may Diyos kita nga salandigan sa aton kabuhi. Always trust in God, no? Tungod kay
amo ina ang ginatudlo niya sa aton nga kabuhi, tungod kay ang pulong niya naibaluan kay ni kag nabatian kay ni sa aton nga pagpamati. Kung makabati kita sa pulong sang Ginoo nga makahatag sa aton sang pagpalig-on sa aton kabuhi, we must apply it. Di ba? Apply naton. Kung makita naton nga daw hindi maayo ang aton nga mga nabatian, ili-assign naton. Di ba? Agod nga makasentro kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay ang chapter 5, diri naton makita no sa sini nga dinalan sa Book of Romans, ilabi na sa aton nga pagkabuhi. Ano ang matawag naton, maangko naton, or maproduce naton sa aton nga pagtuo, ilabi na sa aton nga pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay amo kini ang aton nga mga ginahandom sa kinabuhi, kung ano ang aton nga maangkon sa aton nga pagtuo dira sa Dios. Ano gid pala? No? Amo na ginambal niya according sa Romans chapter 5, karon tungod kay ginpakamatarong na kita paagi sa pagtuo kay Kristo, maayo na ang aton relasyon sa Dios. Buot silingon, kung ang aton nga pagtuo tungod kay ginpakamatarong na kita sa Dios, may ara kita nga kalinom sa aton Ginoo. May peace nga ginatawag. No, amo na ginasilig niya, maayo na ang aton relasyon sa Dios. Sa aton nga pag-alagad, sa aton nga pagkabuhi, ginpakamatarong kita sa Dios, may kalinom pala kita. May peace pala kita sa aton nga pagkabuhi. Or may madamo nga mga kasablagan. Di ba? Ang ginambal niya, kung kita ginpakamatarong na sa Ginoo, may ara kita nga maayo na nga relasyon dira sa Dios. Ang buot niya silingon nga may maayo na kita nga relasyon dira sa Ginoo, tungod kay may kalinom kita sa aton pagkinabuhi. Kamusta ang aton panimalay? May kalinom bala? Tungod kay ginpakamatarong na kita sa Ginoo, maayo na ang aton nga relasyon dira sa iya. Buot silingon, wala na sang sablag sa aton nga pag-alagad, sa aton nga kabuhi. We are always praying sa aton nga pagkabuhi, ilabi na sa aton nga paghimo sa buluhaton sa Ginoo. Amo na makibot na lang kita nga nahimo ko to, nga nakatindog na ako sa tunga, nga nakawali na ako sa pulong sa Ginoo, tungod kay ginpakamataro na kita sa Dios. Amo na nga may kalinom, kung may kalinom kita, may hamuo kita nga katulugon sa aton nga kinabuhi. Pero kung may mga madamo gani nga makasablag, bawo bisan anon mo kapiyo, hindi kagid katulog. Amen ba? No? Tungod kay ara kita sa ginatawag pagkabuhi sa sining nga kalibutan, nga nagaprocess pa kita sa sini naton nga pagtuo. Hindi kita makasiling nga kung ginpakamatarong na kita sa Dios, wala na kita sa may mga kabudlayan nga aton maagihan. Wala na kita sa problema nga aton ma-encounter sa aton nga kinabuhi. Gani amo na ginasiling niya nga tag-inti lang ina, kundi magkalipay man kita sa aton nga mga pag-antos. Kay naibaluan ta nga paagi sa mga kalisod, mangin mainantoson kita. Amo na nga sa kabuhi naton, di ba kung may mga problema, then ang problema matagan sa solusyon, ang problema nasulbat, anong mabatyagan mo? Di ba anak ang kalipay? No?
daw ang imo mabatyagan sa kabuhi mo, maglakat ikaw, mamag-an ang imo lawas. Di ba? Hindi mabunay, tungod kay may ala na ikaw sa ginatawag kalinong. Pero kung wala gani, kung ang problema hindi mo masulban, bawo, ano na lang ara permi sa isip mo. Di ba? Amo na permi, magbalik-balik, niya tagaan daw, madugangan sa problema, kadaan daw, madugangan sa problema. Amo na ang iban iya. Tungod sa problema, hindi na makapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. No? Kaya nga man, ang aton nga pagtuo, amo gani na nga ginalaw ang Dios nga pagasulayon kita sa aton nga kaaway tungod kay ina ginpakita sa Ginoo tani sa aton kabuhi kung ano kita kamatinud-anon dira sa iyo. Di ba? Kung ano ang aton nga pagtuo dira sa Dios. Kung kisan, di maging manikawan, no? Kung may mga problema, may mga pagbidaw nga nagaabot ang kaluyahon sa aton kabuhi. Pero nagatudlo ang Ginoo nga we must be rooted. Dapat magpanggamot gid kita kay kung mag-abot ang problema, mga pagtilaw sa aton kabuhi, hindi kita madali matumba. Tama? No? Amo gani na nga gintagaan kita sa Ginoo sa telephone number, cellphone number. No, ang Jeremiah 33 na makapanawag kita sa iya. Tapos ginhambal pa gid ni Salmista David nga proteksyonan niya kita. Bantayan niya kita. Tungod kay ginpakamatarong na kita sa Dios. Anong ginambal niya? Wala na sang may makaagaw halin sa kamot sa Ginoo. It means safe and secure na kita sa aton nga kinabuhi. Amo gani na nga sa aton nga pagalagad, hindi na kita subong magpangduha-duha. No? Tud-anay na gid ini tungod kay nakita na naton ang mga kalamidad subong. Ano pang handom naton subong? Yan. Ano pa gid ang gusto naton matabo sa aton nga kinabuhi subong? Damo ang nagmahay, damo ang nabasulan, no, sa kahintangan subong. Damo nga mabatian naton nga tungod galing sa aton tawhanon, di ba? Mas maayo man tani nga makita naton ang aton nga mga pinangabudlayan, pero kung nature na gani ang mag-abot, wala kita sa may mahimo. Di ba? Nami mga dalago nga mga balay nagakalaguba lang, mga salakyan nga manami nagakaanod lang, di ba? Makasiling kita nga sayang. Pero wala kita kabalo kung ano ang plano sa Ginoo sa ila kabuhi. Kagabudlay baya ning magsugod kita liwat sa pagpundar sa kabuhi na naka-establish ka na, ya tapos maguwa. Di ba? Kaya makasiling kaihan nga may kalinong ikaw sa iyong kabuhi tungod sa sina nga mga trahedya. Pero tungod kay din pagkamatarong kita sa Ginoo, maayo na ang aton nga relasyon sa Dios. Ini natabo tungod kay ginhimo sa Ginoong Hesukristo. Pinaagi kay Kristo Jesus, no? Makita naton nga may ara kita nga kalinong sa aton nga kinabuhi. Lantaw bala ninyo ang Isaiah chapter 26. Isaiah. Diri gid pamatud-an usab kung ano ang kaayo sang Ginoo sa aton kabuhi. Isaiah 26 verse 3. Ang ginambal niya amo ini. Hatagan mo
Ginoo sang kompleto nga kalinom ang tao nga ang iya hunahuna na sentro sa imo kay nagasalig siya sa imo. Isaiah 26 verse 3. Liwaton ko, hatagan mo Ginoo sang kompleto nga kalinom ang tao nga ang iya hunahuna na sentro sa imo kay nagasalig siya sa imo. Kanami nga ang Ginoo nagahatag sang kompleto nga kayuhan sang tawo nga ang iya panghunahuna na sentro dira sa iya. Ang mga dapat isentro naton ang aton iya nga mga panghunahuna dira sa iya tungod kay ang resulta sina may ara kita nga kalinom sa aton kinabuhi. Anong ginambal niya in verse 2? Paagi sa iya katungod sa aton pagtuo makabaton kita sa sining nga bugay sang Dios kag magakalipay kita sa paglaom nga makaambit kita sa iya kadungganan. So makita naton diri ikaduha nga makabaton kita sa sining nga bugay sang Dios kag nagakalipay kita sa paglaom nga makaambit kita sa iya kadungganan. Hindi lamang nga may anak kita nga kalinom sa aton nga kabuhi, kundi makaangkon kita sa sining nga kalipay nga ihatag sa Ginoo mahitungod sa sining paglaom nga aton karon nga ginalauman sa aton kinabuhi. Nagahimo kita karon sa buluhaton sa Ginoo tungod kay nagalaom kita nga may reward nga ginaman ang Dios. Nagahimo kita sa iya nga buluhaton kag nanging matinud-anon kita sa aton nga buluhaton tungod kay may ginalauman kita sa aton kinabuhi. Ilabi na sa aton panimalay. Ilabi na sa aton iglesia. Diba? Nagahimo kita sa iyang mga buluhaton tungod kay nagalaom kita sa promisa sang Dios. May mga promisa na ang Dios nga ginhatag niya sa imo. May promisa na ang Dios nga naangkon mo sa imo nga kinabuhi. Kag may promisa paging ang Dios nga ginaman sa imo nga kinabuhi. Nga someday ini nga promisa imo gibini maangkon. Kag ang ginhambal niya ang ini nga bugay sang Dios magahatag sa imo sang kalipay. Hindi kasubok, kundi kalipay ang ihatag sang Dios. Kung nagakasubo ikaw karon sa imo nga pag-alagad tungod sa imo nga na-encounter sa imo nga kabuhi, tugian lang sa Ginoo. Isalig lang sa Ginoo. Tungod kay ang iya nga ginpromisa sa aton, ang aton nga ginalauman sa aton kabuhi, the glory of God. Ang himaya sang Dios. Muna nga padayon na kita sa aton nga pag-alagad sa iya bilang isa ka anak sang Ginoo, bisan anuman ang aton na encounter, anuman ang aton nabatian nga mga negative, may arang man positive, sige lang, padayon na kung anuman ang mga nagligad naton nga nahimo nga wala naton mahimo, pwede pa man naton himuon kay nga man buhing pa man kita, di ba? Kung failure kita sa nagligat, pwede ta pa man himuon ang mga buluhaton nga dapat naton himuon sa aton nga kinabuhi nga pwede pa man naton ina ma-achieve, di ba? Kung kita magapadayon sa sina nga mga buluhaton. Kaya sa aton nga kabuhi, kung ano pa nga dapat naton i-improve, ano pa ang dapat naton himuon nga malipay ang Ginoo.
arak sa aton. No? Kita ang nagadalaman sa aton nga kaugalingon nga malipay ang Ginoo sa aton nga kinabuhi. Amo na nga hindi kita magkataka sa aton nga pag-alagad sa Ginoo tungod kay ang promesa sang Ginoo matuod gid ini siya. Huptan gid naton ini. Tungod kay ang himaya sang Dios ihatag niya sa aton. Bot silingon hindi ini matawag naton kalalat-an sa aton kabuhi kundi kadaugan. No? Ang ginpromisa sang Dios sa aton nga pagkinabuhi. Amo na nga hindi kita magkataka sa aton nga kabuhi. Nga daw permi na lang ni problema ang nagaabot sa amon ha. Daw kami gid ang ginsigmahan sang amon kapalaran nga daw hindi ginamon ini mabatyagan sa amon kabuhi. Lantaw bala ninyo ang Book of Acts. Binuhatan kapitulo 16, chapter 16. Ano ang makita naton dira? Acts chapter 16 verse 34. 16:34. Pagkatapos gindala niya sila ni Pablo sa iya balay kag ginpakaon, nalipay gid ang mga gwardiya kag ang iya bug-os nga panimalay sa nga sila nagatuo sa Dios. Kawa, pagkatapos gindala niya sila ni Pablo sa iya balay kag ginpakaon, nalipay gid ang mga gwardiya kag ang iya bugos nga panimalay nga sila nagatuo sa Dios. Bot silingon nga kung ini nga pagtuo naton sa Ginoo nagadala sa ginatawag kalipay. Ang mga gwardiya nga ginpakaon ni Apostol Pablo sa iya balay nagakalipay tungod kay ang ini nga mga gwardiya nagatuo sa Dios. Kung ikaw nagatuo sa Dios, ang ini nga kalipay imo usab nga mabatyagan sa imo nga kabuhi. Sa imo nga pag-alagad sa Ginoo karon, nabatyagan mo bala ini nga kalipay sa imo nga kinabuhi. May nagpakaon malaman sa imo. Ba? Sino nag-attend kagahapon sa cottage prayer? Nalipay ka mo? Wala. Kaya halos kada isa may ginabitbit. Di ba? Tungod kay may ara kita nga pagtuo sa Dios. Kanami no? Nga ang kalipay aton ina mabatyagan sa aton nga kinabuhi tungod kay may pagtuo kita sa Ginoo. Amo ganina nga salig kita sa Dios, hindi kita magsalig sa tao. Tungod kay ang Ginoo lamang ang aton dalampan, kag ang Ginoo lamang ang aton salantigan sa aton nga kinabuhi. Ano ginamba niya? Bisan wala pa kamo makakita sa iya, ginahigugma ninyo siya. Kag nagatuo kamo sa iya, bisan wala pa ninyo siya makita, hasta subong. Amo ina nga ang inyo kalipay indigid masaysay. Amo ni ginambal niya in 1 Peter chapter 1 verse 8. Bisan wala pa kamo kakita sa iya. Wala pa kita kakita sa Dios. Pero ginahigugman naton siya. Nagatuo kita sa iya. Bisan wala pa naton siya makita subong. Amo ina nga hindi masaysay ang inyo kalipay. 1 Peter chapter 1 verse 8. Kanami no nga sa aton kabuhi wala pa naton nakita, nagtuo kita. Wala naton siya makita, na giniguman naton siya. Wala naton makita, pero malipayon kita nga nagahimo sa iya nga buluhaton. That's why
nga sa aton nga kabuhi bilang ginpakamatarong sa Ginoo, ginluwas kita gikan sa sala. Ginhatagan kita sa kaluwasan, kag ang ini kabuhi nga wala sing katapusan. Ini ginhatag nga libre sa aton sa Ginoo. Ang aton subong tungod kay ginpakamatarong na kita sa Ginoo, malipayon bala kita nga nag-alagad sa iyo. Matinud-anon bala kita sa aton nga kinabuhi karon. May ara bala kita nga kalipay, may ara bala kita nga pagnaom, may ara bala kita nga kalinong sa aton kabuhi subong. Bilang ginpakamatarong sa Ginoo, ini ang mga resulta kag mga magaproduce sa aton nga pagtuo, sa aton pagkilala sa Dios. Initanan aton maangkon sa aton kabuhi tungod kay ginpakamataro na kita sa Ginoo. Lord, salamat sa siningaga. Salamat sa imo nga mga pulong nga nag-remind sa amon kabuhi. I-bless me nga kung sa diin magmabinungahon ang amon kabuhi samtang kami magapadayon sa pag-alagad din sa imo. Imo na kami ginpakamataro, imo kami ginluwas gikan sa sala. Kag ini Ginoo himuon gid namon ang amon nga mga buluhaton, agod nga maangkon namon ang amon nga mga ginahandom sa amon kabuhi, sa amon panimalay, sa amon iglesia, nga kami mag-aalagad dira sa imo nga may kalipay. This is my prayer in Jesus' name. Amen.